O mananom na lang taan ay basurahan sentro karon sang food security program sang Barangay Uno sa Bacolod City, Bangod. Sa inisyatibo nga pagtanom sa mga ulutanon para sa mga pigado nga pamilya. Yaring balita nga itong gintutuka. Sino maghunahuna ang anay talampukan sa basura sa kilid baybay sang Barangay Uno Sadto? Isa na sa mga most outstanding barangay food security programs, hindi lang sa Bacolod City kundi sa bugos pa nga pungsod. Ini ang gulayan sa Barangay Uno. Sang 2018, ginumpisahan ang programa sa tinutuyo nga masolusyonan ang gutom kag malnutrisyon sa illegal settler families sa barangay. Subong ang gulayan ang nagaserbi na source sang libre nga ulutanon kag kararuton. Nang dako gidya ay kisang pag-COVID nga daan, nag-harvest ako di mo. Dako gidya nga bulig sa mo ng gulayan di sang barangay 1. Mas lang pagayo man sila, nga hospital man. Tawag natin may kandado man ang pertamo, tiga tawag mas sa ako nga mga sila. Halin sa atumbal, pechay, talong, lettuce, okra, balonggay, kalabasa, kalubay, patola, sibuyas dahon, rabanos, mustasa, tanan ini, simbolismo sang pagbago sa Barangay Uno. Ang kita sang gulayan ang ginagamit sa mga programa sang Fisher Folk Association sa mga coastal barangay. Pangabay ko sa akon nga mga kaupdanan diri, especially sa aton nga mga fisher folks nga mga kaupdanan. Ang every month nagapang cleaning kami di. From weekly, from time to time panom kami ang bako sa ila, ang bako kinahanglan nga magtanom ta. Kay hindi man ni para sa iban. Usually ang makabenefits ni kita man di mismo sa community. Sa bulig sa Department of Agriculture, nakapatukod na sa nursery ka greenhouse ang barangay. Makapila ka beses naman naging kilala sa lokal kag national nga Department of Interior and Local Government ang programa nga nagasulong sa sustainable livelihood kag food security. Ang Fisher Fox ang panagat open man mo sang sa tunga time. So ang makuha nila nga utan nga ginalakot nila sa ilang sa ilang sudaan kumbaga. O na sila gabakal sa utan, o na sila gabakal sa kundi diri na lang sila mismo sa barangay nagapangayo. Panawagan karon sa mga residente ang suporta sa LGU pag-abot sa libre nga patubig, organic supplements, kag pati binhi agud mas mapalapad pa ang ila gulayan. Obikirin Casilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.